Balitang Bayan, Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, isa na naman nagpositibo sa kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Ang kabilugan ng kaso nagdangat na sa Siyam. Siyudad sang Bacolod, wala pa makadesisyon kung ano ang matabo pagkatapos ng ECQ sa Abril 30. Sa balita nasyonal, 27 ka mga babaeng preso sa Mandaluyong nagpositibo sa COVID-19. Kaso sa bugos ng Pilipinas masobra na 7,000. Pinay sa Taiwan nga responsable sa anti-Duterte post sa social media, posible i-deport. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Abril 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parati. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 ang 65 anyos nga babae nga residente sang Purok Bayanihan, Barangay Barago, siyudad sang Bacolod. Inisya karon ang COVID patient number 9 sang siyudad. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang pasyente ang napakonsulta sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Base Center sa naligad ng Abril 17. Matapos niya nagbatsyag sang pag-ubo, palangatol sang tutunlan kag wala ka na magkaon.
Sunod kay Tan, Abril 20, sang ginpadala ang swab sample sang pasyente sa Western Visayas Medical Center kag ini ang nabuluan nga nagpositibo sa virus. Kahapon sang aga sang ginpahibalo si Dr. Tan sang resulta sang DOH Region 6. Ginpaatang ni Tan, wala man sang travel history ang pasyente, wala sang exposure sa COVID-19 patient kag posible nakuha sining ang virus sa iyang local trips. I-validate man ni Tan kung bala natapos na sang pasyente ang iyang maintenance para sa iyas ni nga balatian nga tuberculosis. Sa karon kapin napulo na ang na-trace ang Bacolod Interagency Task Force nga may exposure sa pasyente. Nag-consult ni siya sa day center sa April 17. Okay. Nasa ng swab niya din send sang April 20. Nagwa sang kagina lang kita gin-inform sa DOH. Okay. Pero ang patient is on home quarantine man. Oo. Well, pagtawag ko kanina, okay man siya, wala naman siya symptoms. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Grace Tan. Ginkumpirmar ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran ikaduhang nga kaso sa community transmission sa COVID-19 sa siyudad sang Bacolod, partikular sa Barangay Banago. Sunod kay Familyaran, nagpatigan sa actual inspection ng siyudad kag barangay, lakip ng contact tracing para i-assess ang sitwasyon kung diin sakop ang lockdown. Nag-apelar man si Familyaran sa pamilya kag sa mga naka-close contact sa pasyente nga magkooperar sa otoridad para sa madasing nga contact tracing kag mapungga ng paglapta pa sa COVID-19. Nagalaom si Familyaran nga hindi magtago sa impormasyon ang paryente o kung ang pasyente kag pamilya agud hindi magpareho sa natabo sa COVID-19 patient number 2 sa Negros Occidental nga nagtugas sang kakulba sa publiko kag nagdelay pa sang ginahimo nga proseso sang otoridad. Yes, may arat. Another, ika-1 siya, ika-9 from Banago. Okay. Travel history. Kung in other words, community transmission. Kaubo siya lalawit. Ay, dito, i-trace pa na kung sinong arat na sa ila pala kung sinong ka-travel. Si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Gin-disinfect na sa Department of Health tupod sa City Health Office ang balay ni COVID-19 patient number 9 sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Sunod naman kay punong barangay Ricky Mijares, gindala ang pasyente sa Bacolod Queen of Mercy Hospital, samtang ginkuhaan man sang swab test ang 16 ka miyembro sang pamilya, kag mga kaingod balay sang pasyente antos gindala agud ipaidalom sa quarantine o kon sa Abis 1 para sa quarantine. Duran pa ni Mijares, handa man ang opisyal sang barangay nga suportahan ang plano sang DOH sa tion nga magdesisyon nga i-lockdown ang ilang nga lugar. Instruction sang DOH, kung i-lock nila, ari man ang pulis kumpleto man, ari man si Sir Tapang, kung magmandari ang DOH nga i-lockdown nila, di way tamay mo, i-lockdown nila. Ang kabahin naman sa pahayag ni punong barangay Ricky Mijares sang Barangay Banago. Naka-record naman sa apat ka panibagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas. Base sa record sa Department of Health of Western Visayas, ang panibagong kaso among isa ka 31 anyos nga lalaki nga taga Zaraga, Iloilo, 56 anyos nga lalaki nga taga Pandan, Antique, 69 anyos nga lalaki nga taga Pandan, Antique, kag 65 anyos nga babayi nga taga Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Ang Western Visayas ang mayara sa kabilugan niya sa 62 ka kaso sang COVID-19. Samtang 194 ka mga lab results nga ginpagwa, magluwas sa panibago nga 4 ka nagpositibo, mayara sang 2 ka repeat test. May 185 na ka negatibo sa diin, may 3 ang nalakip nga repeat test. Wala pa makadesisyon na siyudad sa Bacolod kung ano ang matabo pagkatapos ang Enhanced Community Quarantine sa Abril 30. Sunod kay Mayor Filio Leonardia, mayara siya sang personal thoughts o kung personal nga paminsaron angot sini. Apang ang pagdesisyon ang istoryahan sang kabilugan upod na si Vice Mayor Elcid Familyaran, Congressman Greg Gasataya, mga konsihal kag iban pa. Sunod kay Leonardia, nagpagigangot sila sa Department of Interior and Local Government apang wala pa sang guidelines nga nabaton gikan sa ahensya matapos sigin classify sang National Interagency Task Force nga ang Bacolod ang makabig nga moderate risk area. Ang mga lugar sa idalom sang moderate risk area ang dapat magpatuman sa General Community Quarantine. Sunod pa kay Leonardia, kung madamo sang butang dapat i-konsiderar sa pagdesisyon, lakip na ang ika ang lawas, negosyo, budget, legal aspect kag iban pa.
Para sa alkalde, importante ang ikawang lawas kag mas maayo nga magsobra ang preparasyon sa syudad sang sa magbutang sa risgo. Sa namunuan ang syudad ang nagtukod sa Bacolod Exit Planning Team nga mo ang magatuon sa posible kung anong matabo sa Bacolod pagkatapos ang ECQ sa Abril 30. Sa dugang nga mga balita lokal, arestado ang duha ka Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-piece member kag isa ka benepisyaryo sang Social Amelioration Program kon SAP nga nagapanahor sa Purok-Sagang Barangay Nauhang, Siyudad sang Sipalay sadtong Sabado sa hapon. Ang mga nagkaladakpan ng ginkilala nga sanday Jomar Moises, 40 anyos, Orlando Geralda, 50 anyos, lunsay 4-piece member, kag Restituro Galapin, 64 anyos, SAP beneficiary, tanan pumuluyo sang amuman nga barangay. Naaktuhan sang otoridad nga nagahampang sang tong-its ang mga ini apisan nga ginadilian sa idalom sang enhanced community quarantine. Na-recover sa poder sa mga nagkaladakpan ang baraha, lamesa, tela kag pusta nga 300 pesos. Diri naman sa syudad sa Bacolod, duwaman ka beneficiaryo sa Social Amelioration Program ang nadakpan matapos naaktuhan sa otoridad nga nagasugal kung nagapanahor las 5 sang hapon kahapon sa Domingo sa Purok Nami-Nami 1, Barangay Sumag, syudad sa Bacolod. Ang manadakpan ginkilala sa ilananday Mansueto Albarico, 28 anyos, kag Dionisio Ramos Jr., 45 anyos, lunsay ini sila mga SAP beneficiaries. Kalakip sa dakpan sanday Marveros Minke, 23, kag Jezebel Ramos, 18 anyos, lunsay nagapuyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, nagapatigayon sa mobile patrol ang iyang mga personal sa naktuhan nga nagahampang sang pusoy urig ang mga suspetsado kag nakuha ang baraha kag kwarta nga napatihan pusta sa iligal nga panahor. Ang ining manadakpan karon ang preso sa custodial facility sang Police Station 9. Wala man magapalagyo sa otoridad ang apat ka benepisyaryo sang Social Amelioration Program kung SAP sang madakpan nga nagapanahor sa Naka Village, Barangay Bubog, Siyudad sang Talisay sadtong Sabado sang hapon. Ang mga nagkaladakpan na musanday Janaline Dayon, 36 anyos, Mary Grace Roldan, 37 anyos, Nika Maravilla, 22 anyos, kag Lorena Nulido, 54 anyos, tanan pumuloyo sa muman nga lugar. Sunod sa Talisay PNP, nagahampang sang pusoy ang mga nagkaladakpan sang maabtan sang otoridad. Na-recover naman sa ila poder o kung na-recover sa ila ang baraha kag 794 pesos nga pusta. Samtang nadakpan man ang duwa ka benepisyaryo sang SAP, kag tatlo ka iban pa nga nagabulang naman sa Barangay General Malvar, Banwa sang Pontevedra sadtong Sabado sang mga launa sang kagahon. Ang mga nagkaladakpan ginkilala nga sanday Jenny Villamor, 33 anyos, Jobert Lumanog, 35 anyos, tanan lunsay mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program, Antonio Diquilalla, 62 anyos, Ricky Pinoy, 39 anyos, kag Annalyn Tan, 47 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga Banwa. Nakapalagyo naman ang nagpatikan sang bulang nga sanday Barangay Bagaa si Hinigaran Kagawad, Wilfredo Punan, kag alias Mangga Parina nga nagapuyo sa muman nga barangay. Sunod sa Pontevedra PNP, si Punan kag Parina amo ang una nagsinggit nga may mga pulis. Rason nga nagapalagyo ang iban nga nagtambong sa muman nga bulangan. Nakuha sa otoridad ang duha ka buhi kag patay nga manok nga inugbulang kag pusta nga 1,770 pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita kabala sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang ang Dr. Agustin extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas, samtang padan nga pagkuskus. Safe ini bangod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa. Anti-pimple soap o kon anti-pimple soap kag anti-skin allergies man. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sa original. Kag sa ato naman nga pagpangapi mga kaaksyon, ang
nami ni siya sa aton nga atay. Kag nagapanubo sang risgo nga makaangkon kita sang Alzheimer's disease kag sang Parkinson's disease. Nagabulig pa sa weight loss kag sa aton sining risgo sa matapikan kita sang diabetes. Ang aton rekomendar basta black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Pero inilang nagaisahanon nga kape nga may mangustin. Amo na ang kinain sang sining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo na isang kape nga may mangustin nga tama ka benepisyo para sa aton nga ikaayong lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart kay iban pa. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar but with mangustin. Kung may kape ka na, healthy ka pa. 27 ka mga babae nga preso sa Mandaluyong nagpositibo sa COVID-19. Samtang kaso sa bilog nga Pilipinas masobra na sa 7,000. Pinay sa Taiwan nga responsable sa anti-Duterte post sa social media, posible nga i-deport. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpositibo sa COVID-19 ang 27 ka preso sa Correctional Institution for Women sa siyudad sang Mandaluyong. Sunod sa Bureau of Corrections, liwat nga gin-test ang 51 ka preso, kag 27 ang nagpositibo sa masakit. Ginpadayon ang test atong Abril 21. Gindala sang DOJ Bucor team ang 27 ka preso halin sa Correctional Institution for Women pakadto sa New Bilwid Prison Quarantine Area. Sunod sa ahensya, asymptomatic kag maayo ang kondisyon sa mga preso. Ginpasiguro sa Bucor nga padayon nga tutukan ang medical nga kondisyon sa mga preso para wala sang may magbatyag sang severe symptoms. Sa garon, may kabilugan nga 47 na kapreso sa Correctional Institution for Women ang positibo sa COVID-19. Naglambot naman sa 7,569 ang kadamuon sang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Base sa records ng Department of Health at DOH, nadugangan sang 285 ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19. Ginanunsyo man sa DOH nga 70 ang panibag-o nga recoveries. Ini ang nagbutang sa kabilugan na 862 ka man naka-recover. Nagsaka sa 501 ang na-record nga napatay matapos nadugangan sang 7. Posible naman nga papaulion sa Pilipinas ang isa ka Filipina caregiver sa Taiwan bangod sa iya social media post nga nagapakabalaot kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa pahayag nga ginpagwa ni Labor Attaché Fidel Macauyag, ginkilala ang caregiver nga si Ilanel Ordidor. Suno kay Macauyag sa tuong Abril 20, ginbisita na nila si Ordidor sa Union County kag ginpatagan angot sa iya mga post sa Facebook. Sunod din nagpromesa ang caregiver nga panaso na ang uploaded videos in sine bato kay Presidente Duterte matapos patagan nga mahimo siya kasuhan sa Pilipinas kag Taiwan. Apa makaligad ang pila ka oras, may mga post liwat sa Facebook account sang Polo Taichung nga nagapahayag sang suporta kay Ordidor. Ginpahayag ni Macauyag nga nagagamit sang lain nga account si Ordidor kag nagtukod pa ini sang grupo agud gubon ang presidente. Angot diri ginistorya na sang opisyal ang amo ni Ordidor kag ginpaatag ang ginlapas ang caregiver nga Republic Act 10175 o kunang Cybercrime Act. Duha man ni Macauyag tuyo sa mga post ni Ordidor nga magpalaptas ang kaakig sa tuwa sang krisis tuga sang COVID-19. Wala pa sa nagakaigo ng ebidensya ang Department of Health nga mahimo sang konklusyon sang posible reinfection sang mga naka-recover na nga COVID-19 patients. Nagwa ang pahayag ni DOH Health Undersecretary Maria Rosario Verriere matapos na report nga duha ka recovered patients sa Davao ang nagpositibo sa masakit sa ikaduhang kiginan pagkaligad sa 14 ka adlaw nga home quarantine. Sunod kay Verriere, ang polymerase chain reaction na kon PCR machines mahimo nakadetect lamang sang remnants sang napatay o kung napatay nga virus sa lawas sang duha ka naka-recover nga pasyente nga hindi wala man sang tsansa nga makalaton pa. Dugang pa ni Verriere ang isa ka pasyente na discharge na matapos nagnegatibo, samtang isa pang ginahulat na lang resulta sang swab test. Ginmando naman sang Malacanang sa Department of Education nga tun-an kung mahimo nga mapaiso lang pag-umpisa sang klase sa Agosto o sa Setyembre sa baylo nga Hunyo bangod sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginasaad sa laing nga dapat Hunyo o kung katapusan nga semana sa Agosto ang pagbukas sang klase. Duha man ni Roque, wala man sang problema kung tun-an sang DepEd ang rekomendasyon sang Interagency Task Force Against COVID-19 nga sa Setyembre na ang pagbukas sang klase bangod yara sa state of emergency ang pungsod bangod sa COVID-19. Palayag pa ni Roque nga ang sigurado lamang subong amo nga hindi magbukas ang klase sa Hunyo. Ang ginakabalakan lang sa Malacanang ang mga manunudlo sa pribadong eskwelahan o kung ang mga part-time teachers bangod mahimo apektado na ang ila sini nga sweldo. Natalanan naman nga talakayon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID ang guidelines ng General Community Quarantine Scenario subong nga adlaw Lunes. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque ang mga miyembro sa IATF ang makakompleto sa mga detalye angot sa GCQ sa pila ka lugar nga mag-aumpisa sa Mayo 1, 2020. Nagligad yung semana sang ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang extensyon sa ECQ sa Metro Manila kang mga ginakabig nga high-risk areas.
Pabor naman ang Department of Interior and Local Government sa ginaduso nga Balik Probinsya Program nga ginalantaw bilang long-term solution para mapunggan ang posible second wave ng COVID-19 infection bangod sa kagutok sa Metro Manila. Sunod kay Secretary Eduardo Anyo, suportado sang DILG, ang ginaduso ni Senator Bongo nga i-relocate ang mga nag-istar sa Metro Manila sa ilang ginhalinan nga probinsya kung matapos na ang COVID-19 crisis. Naobserbahan man ni Anyo nga kalabanan sang may pinakamadamo nga kaso ang mga ginakabig nga urbanized areas. Nagapati si Anyo nga dako mabulig sang programa kag kooperasyon sang pumuluyo para hindi magsubra ang kagutok sa kapital sang Pilipinas. Liwat nga ginaduso ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte ang proposal sini nga padayon ang Build Infrastructure Program kag deklarar ang construction activities bilang essential service sa piyak nga ginpalawig ang enhanced community quarantine sa pila ka mga lugar sa Pilipinas. Suno kay Villafuerte dako ang mabulig sang programa para sa quick recovery bangod sa infrastructure investment ang may mataas nga multiplier effects sa ekonomiya kalakip na ang pagbukas sa mga panibag-o nga trabaho. Ginabi-abi man ni Villafuerte ang deklarasyon ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga ang budget para sa infrastructure development ang di dapat pagtandugon agud i-augment sa pondo para sa pagtinguha sa gobyerno batok sa COVID-19 crisis. Ginlubong naman sa libingan ng mga bayani ang anay soldado nga napatay sa pulis sa siyudad ng Quezon sa quarantine checkpoint. Sunod kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Ramon Zagala, ginatagan sang military honors bilang anay soldado nga nagserbe sa pungsod si Corporal Winston Ragos. Magluwas sa pamilya ni Ragos pila ka personnel sa Philippine Army sa pagpanguna ni Colonel Potenciano Camba nagkadto sa lubong sang napatay nga anay soldado. Sa nabaluan si Ragos ang napatay ni Police Master Sergeant Daniel Florendo Jr. sa quarantine checkpoint sa Barangay Pasong Putik matapos ang ilang pagsabtanay sa mga police trainees. Ginaduso naman ni ACT CIS Party List Representative Ninya Duran nga magpaidalom sa comprehensive psychological training ang mga law enforcer para makahibalo kung ano ang approach nga himuon para sa mga distressed person kag may mental illness. Ginhimo ni Taduran ang panawagan matapos ang insidente nga pagpatay kay retired Army Corporal Winston Ragos ni Police Master Sergeant Daniel Florendo angod sa paglapas sa protocols sa Luzon-wide community quarantine. Si Ragos nga nadiskubre mayara sa schizophrenia kag post-traumatic stress disorder. Suno kay Taduran, maximum tolerance ang dapat i-observe sa mga violator, labi na sa panahon subong nga ang tanan nagakabalaka kag depressed bangod sa COVID-19 situation. Palayag pa ni Taduran nga posible ini ang panahon agud usisaon ng kaundan sa Philippine Mental Health Act bangod wala diri ginasaad kung paano ang otoridad mag-approach sa mga persona nga may mental illness. Inyong mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton pamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod